Now, nga Tuesday. Karon nga adlaw. Yes. Mugani nga siling ko halong-halong lang kita gyapon mga ka-aksyon kay madanlog ang dalan ha. Yes, Tungod correct. sa pag-ulan. Kag sa mga gaplano, bala nga maglagaw, hindi lang na kay kita mo sa DSB to, may nagkaratiphag na to yung mga duta, oh. Wala ka pa naog ang gas galing, hindi gusto ipalawag. Hindi na gusto palawag ang... establishment ang iyang Ay, naka-jacket ka na. oo, balaya. Ikatugnaw, nagidya wala. Bago lang kay wala ka na ho? Wala pa. Bago lang. Okay lang. Tao ko din kasi lingko naka-jacket ka na, so muna ni siya. Sabi ko ba si kay na pa nila? Bongga. Sige, go. Good morning, kaya kumparing Bia Jonathan. Tamyaw niya lang si kumare niya Star Mayo kag Jinky Dialagdon, Miss Jinky. Kag siling niya kay Dennis Richard Tiboroma, Dennis Bugtaw na. Ay bangon na dagali. Oo. Sino ka pabangon sina? Si Bia Jonathan napabangon niya si Si Mase Tofago, good morning sa imo ma'am. Kay Miss Sol Lama Barnacha, sawadika. Dira sa may Thailand. Kag sa family sa Handumanan. Rachel Evangelista, oy sir, good morning sa imo. Kamusta? Wa siguro ka pa maligya subong no kay daw ulan. So hindi ka kahapit. Oh, hindi naman takahapit. Kay Atia Kim Iriman, good morning man sa imo Atia. Kay Ma'am Romela Elostria Revalo, good morning. Happy Tuesday, keep safe and happy listening lang sa mga taga Malugo, Silay City. Okay, good morning dra sa inyo. Sige. Si Enrique Caballo Subaldo Jr., mga agaman. Kag congratulations kay Ray Baryoga kag kay Rochelle Evangelista. Ayo gali kinagbata. Rochelle Evangelista. Ha? Si Rochelle Susano. Folencio, Rochelle Evangelista man ako niya man. sorry. Rochelle Susana Folencio gali. So congratulations sa ilang baby boy o girl. Ay, kumalo pa. Okay. Kay Aksyon Boy, subong adlaw bala Aksyon Boy, National Farmers Day. Ano? Happy National Farmers Day. National Farmers Day. October 12, 2021. So sa tanan naton dra nga mga farmers, madamo gid niyo salamat sa pag-provide niyo sang food sa among nga table. Okay, no? So sa tanan nga mga farmers kabay pang aton mga farmers bala matagaan gid bala sang kuan sang atensyon sang aton nga gobyerno bla. Amo ni sila ang backbone sang aton nga ekonomiya Correct, no? Action Boy. Sige, Star Mayo. Good morning sa imo Ma'am Van. Sawadi ka man kuno hambal niya. Sawadika, Ma'am Van. Happy everything everyone. Ay, dali lang kay di ko refresh ako. ang kahapon ko to bang nambal blang everything and everyone and everything. Yes, para kasakop ang Para nga daw ka encompassing gid siya, no? Raymark Estares, good morning man. Kay Carlos Sheila Cordova. Watching from Whitehorse City, Yukon Territory, Canada. Yes. Dira sa kay Alfred Alcantara, good morning man. Kay Suzette Alunan, Russell Gomez, sa Amerika kuno National Girls Day. Okay. National Girls Day. Ate, sige, standby na anay sa aton mga balita lokal. Mga balita lokal, kapin 100,000 tugtog 150,000 ka mga menor de edad nga nagaedad 12 tugtog 17 anyos ang target sang LGU sang Bacolod nga mabakunahan kontra COVID-19. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center,
ang pagbakuna sa menor de edad na mag-umpisa sa Manila sa Oktubre 15. Ilalantaw ni Sorongon nga ini ang maumpisahan sa Bacolod posible sa katapusan nga semana sa Oktubre o kung una nga semana sa Nobyembre. Sa karon nagahulat ang Bacolod EOC sa guidelines ng DOH angot sa COVID vaccine nga pag-ausaron. Una nga nagpag-iangot ang Bacolod EOC sa mga public ag private schools kada umpisa na sadto sa master listing. Ginpahayag man ni Sorongon nga kung nagpabakuna ang ginikanan, magapabakuna man ang kabataan sa tuyo nga bakunado ang mga miyembro sa pamilya. Sa rebuluhan sa Bacolod nagapadayon ang COVID vaccination para sa mga nagaedad 18 anyos pasaka, kaya ang target population ay yara sa masobra 422,000. Umpisa kahapon nga adlaw gin-deploy na ang 40 ka mga nurse para mag-augment sa syudad sang Bacolod sa padayon nga pagpakig-away kontra COVID-19. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, 20 ka mga nurse ang magaserbe nga vaccinator samtang dugang nga 20 ang magatrabaho sa nagkalain-lain nga pribado nga hospital sa syudad. Dugang pa ni Sorongon, may dugang man nga duha ka mga personnel ang gin-assign sa One Hospital Command Center sa Bacolod EOC. Ini nga mga nurse nga kalabanan taga Bacolod ang gin-hire sa idalom sang programa sang Department of Health. Kahapon nga adlaw Lunes, ginpaidalom sa orientation ang 40 ka mga nurse angot sa ila trabaho. Nagalaon naman si Sorongon nga may mga pagbago sa masunod nga mga inadlaw, labi na sa hospital utilization rates sa mga hospital sa syudad. Naglambot na sa 136,400 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ang dugangan sa 405 kahapon nga adlaw. Nadugangan ang Negros Occidental sa 220, ginasundan sa Bacolod City nga may 108, probinsya sa Iloilo nga may 37, siyudad sa Iloilo 32, Guimaras 5, kag Aklan 2. Nadugangan sa 572 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 117,835 kag 33 ang bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 3,232. Samtang 15,302 ang aktibo at kasos ng COVID-19 sa Western Visayas. Ginrekomendar naman sa Nationalist People's Coalition o NPC sa syudad sang Bacolod si Marlon Solidom nga magabulos sa nagtaliwan nga si Councilor Elmer C. Suno kay Solidom, nagahulat ini karon sa approval ni Presidente Rodrigo Duterte para formal nga magpungko sa nabakante nga posisyon. Ginpahayag naman ni Solidom nga ginpabalo siya nga damlag lang nagsapol ang nga NPC members nga yara sa 7-8 ka miyembro sa Bacolod kag ginbotohan ang magabulos. Suno kay Solidom kung sino ang i-endorso sa NPC sa lokal, ini ang igasumiter sa NPC National kag rekomenda sa Office of the President. Sa idalom sang pulisa kung may magtaliwan nga opisyal siya ang pagabuslan sang miyembro man sang partido. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 15 minutos na kaligad sa takna nga alas 7 sa dugang panaton nga mga balita lokal. Nagaisahanon ako nakalusot ang isa ka Bacolod noon sa top 10 sa October 2021 nga Chemical Engineering Licensure Examination. Ginkilala ang yara sa top 4 nga si Justin Valero Cientos sa Colegio de San Agustin Bacolod kag may yara nga rating nga 82.30%. Nag-top 1 naman sa ranking si R. Christian Rigorgo Gobres sa University of the Philippines Diliman nga may 84% nga rating. Pagtalakay sa pagbakal sa Molnupiravir ginaduso sa isa ka kongresista. Samtang limited face-to-face classes sa tanan nga kurso ginatunan karon sang CHED. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio
si Eduardo de la Fuente. Anchorman of the Year, Art Tayupoy. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon, Balita, Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente. Anchorman of the Year, Art Tayupoy. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon, Balita, Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Una sa balita. Sige balkablakay na nga ba si Uy nagbaligya si Rochelle, Evangelista. Rain or shine galiyara saya kay pigado mo. Okay. Nga kawata naman ko di gani mga basiyo ka soft drinks. Ay nano, man na yung mga Kasi kawatan. ginulam lang? Gani man. Kasi ginulam ng guro Ako bla. na, ginulam. Ulam mo tayo ng basiyo ni Rochelle kay mabakal siguro soft drinks sa piyak. Tiway sa sang basiyo. Kasi Ulam sa piyak siguro. kuro, may pondo. Wala ako magbakal. Oo, nawa siguro yung pundo. So, Ahay. ulam mo tayo ng basiyo ni Rochelle. Oo, na naman yung mga kawatan. Yung nga pati mga basiyo, pag hindi naman. Sige lang Namin ako mabalik mala- malagyapon sa ila. Nami na kung madakpan bala, ang basiyo sang litro ginabla. Oh, ilampos. Ilampos mo sa tangkugo ya mo na. Para madudla bla. Halo, uy man. Nang lang gawa sa agid bla. Oh, ay kalain. Nang kung sino pang pigado mo pang kawatan da Yan na ano naman. mo klase nga. Man. Rosemary Canto Tulosa watching from Barangay Kabug, Bacolod City. Rodely Gumayan from Bago City. Christine Minias Villalobos kay Vincent Tabilino from Mandalagan. Kay Christine Minias Villalobos kag kay Mike Jan Samol de Seva. Monitor sumong sa Moises Padilla. Mahauta. Sige, salamat gid. Martin Aliling, Alex Fuentes, kay John Mark Mendoza. Buloy Palaboy. I love you, Dorel. Pakaslan na ka mas hindi nga simbahan. Ay. Kalain. Hindi mo. Di mo na. Do temprano pa si Buloy Palaboy. Si Buloy Palaboy daw. Nag-kwansa. Wala siguro sang Wala board siguro sa live. Kala. Taka mas kindiin nga simbahan. Pwerte, Okay. no? Pwerte man si Buloy Palaboy. Dito kami naton kay Abilidara. Kwan. Dito sa simbahan ni Apollo kay Buloy be.
magbatian ka gani karon. Sige, bisan din mo lang kung lang simbahan. Para mag-kuan sa bla, mag-rhyme gid sa bla. Buloy, palaboy, Apollo, kibuloy. Pwerte Basta? ka lang. Mabirahan ka gani karon ni Kibuloy, gani po si Muna. Nga mapakasal sa simbahan niya, biraon niya ko. Tika kina-rhyme. Di ko nagkasugot ka man. Ha? Hindi ko kasi naman siguro yan. Kalain. Kay Lord Magkamit, watching from Oriental, Mindoro. Ay, good morning dira sa inyo. Sige. Kay Ray Baryoga, oy, congratulations sa inyo ni Rochelle, ha. Kay Dennis Nuestro, good morning dira sa may Woodfire Bacolod. Kay Makoy Arlidan, good morning man. Naga-monitor siya dira sa may Sumag, Tamyaw, niya lang drivers, Baktoda. Kay JR Pelayo, good morning man. Mark Anthony Cuenco, dara sa may La Carlota City. Keep safe everyone. Si Miss Rona Rihida Trava, good morning man. Kag monitor lang kami di sang bana niya si Daddy Henes or Jenes. Kag Tatay Teddy. Rihida, good morning man. Kag dira sa kay Teresa Linakayaw, kag kay Maria Luisa Luing Melos, good morning dira sa imo. Salamat sa manamit nga mani kahamot kag kananam. Nasugdan mo na. Ay, syempre ako kaya. Ay, mo yan manigin dala mo ba sa inyo balay mo, konti ko maubos sa mo ni Eden yan, di kami nakakot-kuot. Dapat yung ginabilin mo na iya bala. Balo kasi Renz na iya ang gakuan siya na iya. Ay, okay. Sorry. Mangkot ganit gani mo itong bakal man. Dad man kay mapabakal sa tani. Lingko sa bago na to. Namit no? Meron kita daan tao. Action boy nga namin. Kita mag-fried. Magluto sang sang mani. Salted peanuts. Uy, ano ni? Luisa Filitig. May lalaki naman nga nasapuan sa sulod sa niya sa lakyan. Ay, dali lang ipasa ta ni Anay sa aton yan. Shout out lang si Nana niya Luisa Vlog watching from Sydney, Australia. Marilu Kahilig kay Eric Fernandez mang agaman sa kay Jertel Lumay Humayaw mga pikita. Ari na si Jertel, no? May lang nga pagpangapi-ngapi. Sa ato mga ka-aksyon dira sa Burgos Public Market kag Libertad Market. Good morning sa inyo dira, no? Kag dira sa Talisay kag sa Silay. Maayong aga sa inyo. Not yet. Hindi na, anong lugar? Arang insan ko bala sa GC. Hindi mo open, no? Kay... Hindi aga open ko, GC ta? Hindi, I mean balang video, ged. Aryo, di ni dampi, mo ni man. Ambot? Hindi na siya? Okay. Sige Aton patrol ano naman nato aton patrol. Hindi na lang kunodors. Hindi na lang. Ate, sige. Okay, masusunod. Ay, kalay. Good morning, gali sa tanan nga taga Talisay City, kag Silay City, Isa na itong prutas to nila nga festival man. Ang butangan pa si Tapos ba? Ano ba si Tapos? Edwin Escoper, good morning. Standby na sa mga balita national.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nag-aapilar si Albay Representative Joey Salceda sa gobyerno nga sumung pa lang umpisa na nga talakayo ng pagbakal sang Molnupiravir. Ang Molnupiravir isa ini ka antiviral pill nga na-develop sang Merck and Company nga isa ka potential game changer agud pakigbatuan ang COVID-19. Sunod kay Salceda, kinahanglan i-konsiderar ang pagbakal sa nasambit nga bulong agud mamindahan ang ginaduso nga 2022 national budget. Madumduman nga nagwa sa experimental medication sang Molnupiravir nga mapanubo sini ang peligro sa kamatayon sang 50% sang mga may edad nga mayara lamang sang mild to moderate symptoms sang COVID-19. Posible na nga mabutang sa low risk sa COVID-19 ng National Capital Region o NCR sa pagtapos sa Oktubre. Sunod kay Octa Fellow Dr. Guido David, nag-peak na ang virus cases sa NCR. Kag sa karon naka-record na lang sa 7-day average nga 2,000 ka mga bagong nga kaso. Wala naman sila sa nakitaan nga anuman nga variant of concern nga nagapaandam sa karon rason sa nga sa pananaw nila magapadayon na ang pagnubo sa mga kaso sa COVID-19 tubtub sa panahon sang Pasko. Sa karon ang COVID reproduction number sa NCR ang yara sa 0.6 nga naganubo naman sa ang hospital occupancy rate sa rehiyon kag ang positivity rate ang yara sa 13% na lamang. Ginpasiguro naman sang Presidential Security Group Commander Colonel Randolph Cabangbang nga wala na-expose si Presidente Rodrigo Duterte sa nagpositibo sa COVID-19 nga si Davao City Mayor Sara Duterte. Una diri sa Sabadong adlaw sa naghuang report nga nagpositibo sa virus ang alkalde kag nangabay naman ang iya campus ang privacy tungod naga-recover pa sa virus si Mayor Sara. Sa madumduman nga katapusan nakitan ang presidente sa itong Biyernes matapos updan ang mga kandidato sa pagkasenador sa administrasyon para sa 2022 eleksyon sa ilang pag-file sa Certificate of Candidacy sa Sofitel Philippine Plaza sa siyudad sang Pasay. Ginatunan sang Commission on Higher Education o CONCHED ang posibilidad nga pagtugot sang limited face-to-face classes sa tanang nga degree program sa mga lugar nga manubo ang COVID cases kag mataas ang vaccination rates. Sa karon ay face-to-face classes sa kolehiyo ang limitado lamang sa medicine kag allied health sciences. Damlag lang, gindugang man sa listahan ang 5 ka degree programs lakip ng engineering and technology programs, hospitality and hotel and restaurant management, tourism, travel management, marine engineering kag marine. Sa Palace briefing, ginpahag ni CHED Chairman Prospero de Vera III kung magsugot ang LGU kung may mataas nga vaccination rate ang lugar kag manubo ang classification posible nga tugutan nila ini sa masunod nga mabinulan kag dapat magsunod sa guidelines kag na-inspect ang lugar. Ginpahayag naman ni Anay Senador Loren Legarda ang iya suporta sa pagsugod sang pagbakuna sa general adult population. Suno kay Legarda, dako iningatikang padulong sa tinutuyo nga maangkon ang herd immunity sa pungsod. Suno sa katapusan ng mga datos, ginablubanta 23.1 milyones ka mga Filipino na ang fully vaccinated, samtang 26.5 milyones ang nakakuha na sang first dose. Liwat ng panawagan sa Anay Senadora nga papasguhon pa ang healthcare system kag siguraduhon nga may nagagaigong nga pondo para sa medikalidad nga pasilidad kag kagamitan sa mga ospital kag papasguhon ang medical assistance program sang gobyerno pareho sang DSWD assistance to individuals in crisis situation kag DOH medical assistance for indigents program. Bilang co-author sa Republic Act 11036 o kunang Mental Health Act, ginpanawagan ni Legarda ang patuman sa accessible kag masarangan nga mental health services sa pungsod. Suno kay Legarda, ginasaad sa kasuguan nga dapat mayara sang responsive primary mental health services tubtub sa barangay level. Liwat ng ginpahayag man ni Legarda ang kaimportante sa pagsunod sa basic health kag safety protocols, pareho sa pagsuksok sang face mask kag face shields, proper hygiene kag pagsunod sa physical distancing. Nakahanda naman si Senator Ronald De La Rosa nga maghatag ligwa kay Davao City Mayor Sara Duterte kung magdesisyon nga magpapili ang alkalde sa pagka-presidente sa idalom sang PDP laban. Sunod kay De La Rosa, handa siya maghatag ligwa sa bata nga Duterte tungod sa nakitaan nga nagapangibabaw ang kapabilidad sang alkalde nga dumalahan ang gobyerno. Ginpahag man sang senador nga kung magdesisyon si Mayor Sara nga magpapili sa idalom sang laing nga partido, nagapabilin man ang iya suporta pa magahulat ini sa desisyon sa iya partido kung bawion ang ginfile nga Certificate of Candidacy o kung hindi. Sa katapusan nga bahay sa aton balita nasyonal, sa tanan nga nagapapili sa pagka-presidente para sa 2022 elections, si Manila Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso lamang nagpakita
sang matutod nga determinasyon kag sinseridad sa pagpapili sa pinakamataas nga palangakuan sa pungsod. Kilala sa ni Kapisan kag Kaprangka, si Mayor Isko nga presidente man sa Aksyon Demokratiko, nagdeklara sa intensyon nga mapapili sa pagka-presidente sa naligid nga September 22. Mga 2 ka semana pagkatapos ni ginformalize ang yasni nga pagpapili pagi sa pag-file sa Certificate of Candidacy sa Oktubre 4 upod siya Vice Presidential Candidate nga si Dr. Willie Ong. Ang Aksyon Demokratiko Chairman nga si Ernest Ramil nagpahayag nga si Mayor Isko ang may nakapamatuod na record bilang isa ka executive ikumparar sa iban nga nagapapili. Wala sang rason nga mag-withdraw si Isko suno sa kay Ramil. Si Matag nga ini siya ang may dakong tsansa sa pagdaog kag kwalipikado nga magpamuno sang pungsod sa sining nga pandemya kag sang malain nga kondisyon sa ekonomiya. Panahon na sunod sa kay Ramil nga mag-focus na sa masubo karon nga sitwasyon sa mga Pilipino kay sa aton nga pungsod. Ang political strategist naman nga si Angelito Banayo nga nagapamuno sa campaign team ni Isko Moreno, nagpahayag nga si Mayor Isko kag Doc Willie Ong ang nagapapili sa people-centered nga plataporma kag hindi base sa panawagan sa pilalamang ka mga tao o kung mga interesado nga mga grupo. Ginatumo din ni Banayo amo ang 10-point agenda sang pag-gobyerno nga ginatawag Bilis Kilos nga nabase ini sa madamo nga mga hinimuan ni Mayor Isko sa siyudad sang Manila nga nagalakip sa magpatindog sang mass housing para sa mga pigado sa Baseco, Tondo kag Binondo. Ang marasi nga construction sang COVID-19 field hospitals kang bagong nga ospital ng Maynila. Ang libre nga antigen testings, libre nga remdesivir kag tocilizumab para sa mga pasyente sa COVID, kang padayon nga pagdulong sang kinarton nga bulig sa mga residente. Suno pa sa kay Banayo nga ang desisyon ni Isko kag Doc Willie nga magpapili bilang tandem ang nabase ini sa kinahanglanon sa pagbulong sang ining natuga sang pagtinunga-tunga kag matubang ang krisis nga natubang karon sa pungsod bangod man sang COVID-19 pandemic. Ang launching sa ni Presidential Bid sa naligid September 22 nagsugod din sa pagpakita sa suporta gikan sa madamo nga national ug local officials nga nagdefect gikan sa ilas ni nga political parties nga agud magbulog sa Aksyon Demokratiko Party. Ang mga supporters ni Mayor Isko nagalin gikan sa mga establisado nga political parties nga nagalakip sang Nationalista Party, PDP Laban, National Unity Party, Lakas CMD, Laban ng Demokratikong Pilipino, Nationalist People's Coalition kag Partido Liberal. Ang iban pareho kay Senate President Pro Tempore Ralph Recto kag House Deputy Speaker Vilma Santos Recto, samtang wala nagalin sila partido, nagpangako no gahatag naman sila suporta sa kay Isko Moreno kag Willie Ong nga tandem paagi sila local parties. Si Moreno ang nakakuha man sang suporta gikan sa naglain nga sektor sa sosyedad, ang labing ulihi diri gikan sa dako nga koalisyon sang dalago nga labor groups sa pagpanguna sang 100,000 kakatapo sang Philippine Trade and General Workers Organization. Ang iban nga labor groups nga naghatag sila suporta kay Mayor Isko sa pagka-presidente amo ang National Association of Trade Unions, All Filipino Workers Confederation, Association of Minimum Wage Earners and Advocates, kag ang One Pangarap Pilipinas. Ang iban nga sectoral groups nga nagsuporta kay Mayor Isko para sa pagka-presidente nagalakip sang IM Pilipinas, Young Entrepreneurs for Isko, Kapampangan for Isko, Isko Northern Alliance, Seniors para kay Isko, Isko Tayo Kabataan, kag anay Government Executives Alliance for Heroism and Democracy, o kun ang Fords Ahead. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports showbiz kay iban pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental
si Aksyon Fred Salangka. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kagandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Kay Luisa Feletig. Nalipat sa kuno. Good morning. Gali ka no, Action Doors. Good morning. Sige. Kay Cherik, Eric Rojo Asyado. Good morning, kag-watching from Quezon City. Leo kuno, great mga taga-Purok, Bougainvillea, sa Barangay Pandanon, Silos, Murcia. Jude Press. Good morning sa Dynamic Duo. Okay. May ara. Yes, muna siya. Kay Lisa Joy Elon Amoroso, good morning man. Kag si Remia Garcia. Ay, again, happy birthday sa kay Remia Garcia. Flash? Sige. Sige, standby the action ni din Kay, kuan, sige ang ano, farmers. Way pa na sa ginimo ang mangingisda. Way pa, mangunguma pagyapon. Way pa mangunguma pa sila gyapon, no? Tinambalan mo na to si Migot, ha? Sakay Kagawad Ulay Abalahon dira. Good morning sa imo Kagawad. Kay Kagawad Mira Pulidario. Good morning man. Sakay kuana. Kay Inday Gamaya, no? Good morning man dira. Kay Juliet Magalyon nabla, no? Maayong aga dira sa LTO. Man. Migo ta Ruben Torres LTO. Good morning man. Okay. Ano pag okay? Tapos na kay kuan pa? Okay lang? Ano pag okay? Ta kay wala pa man, no? Ito masulat siya, wa? Sige na pala. Ay na lang tani karon mga kuano kay daw may report kita mga ka-aksyon bago gila nagsulod. Phil alone sa Guy morning da ano? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:43. Sige, check tayo si Aksyon Eden Aboso sa patrol. May breaking news kita mga ka-aksyon. Aksyon Eden, good morning. May sakay, oh.
Oy, so ponin. Kay actually sa initial kung sa plain view mapagtanaw sa misangatan sinin sa pulisan, wala man ni pila sa lawas ang inilalaki nga sa pagtanaw naton do mga mid 40s ang iya sini nga edad. Kag adiri gini sa action boy sa may gate 1 bala. Sulod ko na bread ko pero ang iya nga ulo ya facing na pa SM. Ang ulo sa salakyan. Oo. Ulo sa salakyan facing SM na do halin siya daw pagwa. Daw pagwa siya. Oo. Kag suno diri sa pila ka mga tawo kay Action Boy nga una nga nakapano na bala nag-report sa kapulisan. Do 4 PM para din sa lakyan niya. 4 AM, 4 PM. 4 PM kagapon. Hapon. Okay. Oo, sang kagapon, sang hapon. Sila mo na nga do subong nga aga. Do ari di sa before sa bread ko, di ba do may animal welfare, di ba lang do opisina Action Boy. Sila ding nag-report sa aton sini nga police station 1. Kaya mo na di subong kay wala man sang may nakakilala ni bala sa iyaw kung may pamilya nga nakakadto di kay mga anar pa man din nag kadto nga aton sini nga kapulisan. So basta may gatan-aw sa aton dire pa pulig panawagan mga kapulisan kung may nakakilala Nova nga salakyan color puti ang plate number SAC 2840. 2840. 40. Yes, Action Boy. Amo nga subong kay wala gid man pilas na Action Boy pero napagwa na ang inang wipa. Para pa sa sunod sa salakyan gyapon. Naulat ang soko. Naulat ang soko, yes. Oo. Okay. May ari naman si Major Ramel Sarona nga nagapatigayon man sang investigasyon kung di karon Action Boy ang resulta ibaloon talang sa pagbalik report naman dira sa inyo. Kung naman actually din kahapon pa na nagadulog dira ang salakyan alas 4 sang hapon. So kay na lang sang aga do natingala gros lang do ka dugay lang sa salakyan da tapos may driver gali may ara gali ang sakay. Yes, oo. Amo nang Action Boy gina usisa pati karon. Siya lang man din nag-isahan mo. Di ko mag-abot ang soko karon babalaan kung ang posible rason man sang iya sini nga kabutan kay usisaon man nakagalon dito. Sila nga laboratory. Dugay Action Boy. Mabalik kita. Sige. Makapangayon nakita initial information gikan kay Sir Sarona nga nagapatigan sa investigation. Okay. Live diri sa may Bredco Port, sakop inisang barangay 10, syudad sang Bacolod para sa flash report Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kay Action Eden. Standby mag-action sa development sina kung ano natabo sina nga pa sa hero nga ng persona nga yara sa sulod sa isa ka Innova, no? So sa mga pamilya dira nga may Innova way kapuli blang inyo pamilya, check nyo lihog dira sa may Police Station 1. Bisita sa Ayala Mall. Sige. Din na to Action Doors? Dali lang. Hi, dito last Gina. Rick, no? Tapos na. Nagtamyaw. Dito kay Kuanoa, kay Maria Murayama. Good morning dira sa imo sa Japan, Ohio. Good Simon. Doon ka layo na nasimo yan. Ay, kay ti ara kadagay ligda ya, kuya ka sige trabaho. Wow! Nauya mo kasi mo ba? Nauya ka man. Kalay. Nabasa mo na si Sir Jude Press? Uy, ari ta kay Diding Alojamiento. Si Miss Ginoy Cicel. Araman, si Miss Liza Joy Ilon Amoroso. Good morning lang. Kay Lavadia Alfonso Rick from Batangas. Ele Marie Redimo. Good morning, man. Kag kay Sir Philip Alonsagay, good morning sa imo, sir. Dira sa may Japan. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda dira, good morning. Yes. So, amusta ang Japan? Okay lang. Okay lang. Kay do ginatay og sa sang last okay,
Miss Maria Rivera Morayama, good morning liwat sa imo. Sige. Kay Sir Awin Torres, good morning man. Aga pa siya naninlot sa ilayaw sa may diniman. Sila balay ni Guro Sa ay. Fukuda, Machi. Hindi man Guro ka, hindi pa ni baybay. Kag nagakuan kita, upod sa kalisod bala, sang pamilya ni Cor. Sa kay Mayor Maymay dira, kag kay former Mayor Bordig ni Cor. Nagtaliwan gali si manang nining ni Cor. Ang mother ni Mayor Maymay, kag asawa ni sa ni former Mayor Bordig ni Cor. Siya ni ang sin manang nining is the barangay captain o barangay Manghanoy. At the same time, ABC president ni siya sa Banua sa La Castellana. So, gulpi lang kahapon. Nagtaliwan ini siya, no? So, condolence lang sa pamilya ni Cor. Condolence. Kay Mayor Maymay, kay SB Añejo ni Cor, SB White ni Cor, no? Kay former Mayor Bordig ni Cor sang La Castellana, no? Damo nakibot niya ko niya, kibot ko kay namo, no si Manang Nining man. Ang si Manang Nining dugay ni updanay namon ni sa ngara pa ko daga upod-upod sa kampanya dira sa 5th district sa kay former Congressman Iggy Arroyo no. So sige masubo-subo pero sige lang condolence sa pamilya ni Cor dira sa Banwasang La Castellana. Yes. Kay ihada ko Jocelyn Song Comedia, good morning man. Kag kay ihada ko pagid Caitlin Nang. Good morning. Good morning. Gabaligya sa bugas gle. Kaya nakabakal ka? Nag-order ko to kay Very good. ihada taman alang-alang dito na pag-orderan. Gani. Doble pa ng bayad. Ay na. Uy. Hindi man doble yung bayad, siling ko siguraduha nga mayo nya plian ta kadiya manino yung mayo. Very good. Amo nang mayang ihada. Nagapangabuhi na sa kuan guro si Caitlin guro. Nga matamat supot. Para sa iya nga boss damla. Kalay. Kay Victoria Villaflor Swansing from Granville 1, Barangay Mansilingan. Kang ining si Mark Cordova bla. Mark Cordova Kaburnay sa Santo Niño Village, Barangay Villamonte, report kanay or sang Barangay Tuyom, duwa i-address. Report kanay sa Parole and Probation Office number 2 sa October 19, ha? Report kagid October 19. Ulaton kada alas 9 sang aga tubtob alas 3 ang hapon. Importante gid, no? Looking forward sa imo pagkadto dira. Sige. Hindi lang ha. Ang ano na? Nag-crack ang tulay. Nag-crack ang taytay. Ang taytay guro. Ay, lang tulay ako. Tulay ng buhay. Tulay ng buhay. Sige. So, hindi malabyan. O, di ba sa summer, Luzon, ni Guro, Hindi Santa Cruz. Sige lang, anyway. Santa Cruz? Yes. Santa Cruz sa Batangas? I'm not sure. Basta Santa Cruz lang ako Batangas. Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:53. Kag sa detalye, Balita International, nagsaka na sa 34 nagkalamatay sa natabo nga mass poisoning bangod sa illegal nga alcohol sa Southwest Russia. Magluwas sa nagkalamatay, yaran naman sa 24 nagapabilin sa hospital. Naglabot naman sa napulo ka mga tao ang naaresto bangod sa produksyon kag pagbaligya sa illegal nga alcohol. Sa karon ginumpisahan na sa kapulisan ng investigasyon angot sa poisoning. 7 sa manadala sa hospital ang yara sa malain ang kondisyon.
Ginpahayag naman sa Cebu Pacific ang ilang ginatanyag nga first ever nga 5-day piso sale agon makabulig sa pag-stimulate sang travel sector nga naigo sang pandemya. Ang mga pasahero karon maka-avail sang base fares nga tubtob sa pisos sa 47 masobra 47 ka domestic kag 11 ka international routes tubtob Oktubre 14. Ang discounted nga tickets ang valid dalin sa travel halin Unyo 1 tubtob Agosto 31 tuig 2022. Ang Cebu Pacific nagpahayag nga ginantisipar nila ang mas maayo nga fourth quarter demand bangod sang domestic tourism. Sa foreign currency exchange rate, US dollar 50 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 6 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 46 centimos. Sa ato nga balita entertainment, magapatigayon sang online concert ang folk rock band nga Ben and Ben. Patigayon noon sa Araneta Coliseum sa Disyembre 5, nasambit nga konsyerto. Sunod sa Facebook post sang banda nga ini ang unang major concert nila sa diin pagkakantahon nila makanta gikan sa album nga Pebble House Volume 1 Kwaderno kag tanan nila nga mga sikat nga kanta. Isa sa mga pinakasikat nga kanta sang grupo amo ang Leaves, Maybe the Night, Pagtingin, Katang Isip kag Madamo nga iban pa. Sa sports, nabalik na sa ensayo sa Miami Heat si Udonis Haslem, ang nakabig nga oldest active player sang NBA sa edad nga 41 anyos. Ang captain sang Heat ang pinakasimana nga nadula bangod sa pagtaliwan sa amay sa edad nga 70 anyos. Ginakabig ni Haslem iya amay bilang best friend kag kun ano man siya sa karon bilang leader sang Heat ang natun-an niya sa iya nga amay. Sa manunduman bisan hindi aktibo nagampang si Haslem ang palawig sang Miami nga kontrata sang isa pa ka tuig sa balor nga 2.8 milyones dollares. Ini na ang iya kanapulo ka tuig sa Miami Heat kag 19 nga season sa iya career sa NBA. Balita Espesyal! Energy! Action boy, kang sa action. Happy Tuesday! Kag Action Thursday, pwede ayoko, buwas na lang ang balita special. Yes, pwede get Action boy. Kaya why not time, Anyway, ginagreet ko lang anay happy birthday si Ronald Antolo. Halin kay Judy Antolo. Happy birthday sa imo, Ronald. Kag, of course, si Remia Garcia. Happy birthday, Remia. Dira sa barangay Panukoy sa Villa Lourdes. Happy birthday. Kag tamyon ko lang na Action Doors bala ang mga ginapatamyaw ni Dudes bala kay Baluka damo ni ginapatamyaw si Dudes kay ara na sa subong sa ganay ka problema ko daw hindi ko makita, wait lang ha. Sige, may tamyaw na ibing iban din kay good morning lang kay Maninoy Noel Ibuon kay Action Boy kag kay Suon Mike good morning dra sa inyo sa may Pahanokon. Yes, good morning Mike. Ari pagidua Ana Marikisan, Lulabeth de la Peña, Elizabeth Gasuyon, Teresa de Vinagracia, Merly Yayon, sa Villa Esperanza, Barangay Tangub. Sa Milk and Seafoods Restaurant dira kay Joanne, Stephen, Jessery kag Terry sa Silay City. Kag kay Yolanda Sarosa, Paul Benjamin sang Purok Punaw, sa may Magsungay, Barangay Singkang Airport. Good morning. Kay Jana Costa, maayong aga man sa imo dira sa Bago City. Melvin Solidarios Apdo sa Malingen, Bago City. Ay, good morning. Hello ko sa listening ni Star Mayo kay Renz Duran. Good morning sa imo. Victoria Villaflor Swansing. Sige, good morning. Okay? Ano na? Okay na. Boss na lang balita special. Boss na lang, kailangan na. Kay nag-report si Action Eden sa isa ka na sa ponder nga bangkay sa may bahin sang lapit sa bread cooport. Guwaan sang bread cooport. Follow up sila karon. Dugay-dugay. Sa Action Hotline, magasunod sa dilig na mga dugay po Action, Brian Morden. Ang inyo naman diri nga news team Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita.